Sa number 5, nagsukat na ang 4 ka bulan subong adlaw humalin sa napatay ang 19 tanan ka mga persona sa natabo nga encounter sa Banwasang, Tuboso. Nagtipon sa replika sa Bacolod City Government Center sa kilid sa Public Plaza ang nagkalinay ng mga grupo sa pagpanguna sang Defend Negros kag Manindigan Negros para ipanawagan ng hustisya sa ilang ginatawag nga Negros 19. Ilaman ginasinggitan ang pagpuntat sang ila sining ginasiling militarization sa mga komunidad. Sunod sa kay Attorney Maria Sol Tuale, ang Deputy Secretary General sa Karapatan Alliance Philippines, parayon ang motu proprio investigation sa Commission on Human Rights. Ang grupo ang nagapanindugan nga nalakip sa mga napatay ang pila ka mga sibilyan. Ang mga himata sa nagtaliwan natala na nga mag-file sa reklamo sunod sa kay Tuale. 4 ka bulan ang nagligad sunod sa grupo, sila sa gihapon na nagasinggitan sa hustisya para sa Negros 19. Tugtog gani subong sunod sa iya, may 2 ka pamilya nga padayon nagahulat sang bangkay sa ilang nga himata matapos nga nagsala o kung nag-switch ang ilang nga mga bangkay. Ang mga human rights group nagasiling na isa ka massacre natabo kag nagapanindugan sila nga may mga pagsupak sa international humanitarian law sa natabo nga encounter sa tung Abril 19. Ang militar humalin pa man sang sugod sa ilang nga bahin ang nagpahayag nga isa ka lehitimo nga encounter ang natabo kag wala sa sibilyan sa 19 nga nagalakip sang 2 ka mga dumulong. Bodies no ni Errol Wendell and yung isa nagkapalit pa, hindi pa rin namin nare-recover yung body niya up to now. So napaka-grave injustice yun lalo sa families na grabe yung prolonged agony nila no, na hindi sila makapag-grieve properly dahil wala pa sila yung katawan ano. It still has to be exhumed, should it go under DNA test dahil of course nag-decompose na yung bodies. 2 ma'am, 2 ang hindi pa na... Nag-switch yung bodies to another person. So 2 sila ang hindi pa nakapag-ano. So, anong panawagan natin, ma'am? Wala panawagan natin. Una, of course, to give justice to the victims of the Negros 19 at sa mga pamilya nila. Ano? Pangalawa, hanggang ngayon, meron pa rin military presence sa community. Sinaharas pa rin, tinitreaten pa rin yung mga individuals. We call for the immediate pull-out of the AFP in the communities dahil nakakasagabal sila no, sa mga gawain ng komunidad at naghahasik sila ng takot.